Mga nakita naman yung mga litig sa duta sa Sibales City, Negros Occidental, nagalapad suno pa sa CDRMO. Rerouting plan ni Patuman bangod sa pag-uyog sang duta sa lugar. Sa Irene Pedreso nakatutok. Matapos ang ginpatigayon nga assessment sa Mines and Geosciences Bureau sa mga litik sa duta nga nadiskubrihan sa Barangay Mamboroto sa Sibales City sa nagligad nga semana, ginekomendar sang MGB nga magpatigayon sang rerouting plan sa lugar. Sunod sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, may mahinay nga pagtayog nga nabatsyagan sa polusyon sang duta sa tion nga may maglabay nga dalagko nga mga salakyan. Ibang isa sila nga kasko nga uyok, pero ma-appeal sa to nga once magagi ang mga heavy equipment, mabatsyagan din na to. Una nang ginpahayag sang CDRRMO nga delikado para sa mga nagalabay nga mga motorista ang pag-usbod pa sang duta sa lugar nga posible tunaan sang landslide. Gani bilang solusyon, pagalimitahan sang LGU ang load capacity sa mga dalagko nga mga salakyan nga nagalabay sa nasambitan nga lugar. Natulupang danman nga nagalapad ang nakitaan nga mga litik sa duta. Dala sila sang ilang GPR equipment for possible pagid nga ma-identify nila kung may mga buho sa area sa babaw. Ang movement sa duta, no? Sa babaw. Eileen Pedreso, One Western Visayas.